Mga kapuso, Pulo Katagaw Western Visayas nakasunod sa top 10 sa October 2025 Licensure Examination for Fisheries Professionals. Magkagug mga taga-oton, dungan nga nakapasaro sa pasinawan, kag top-notchers pa. Si John Sala, nakatutok. Nagpangibabaw ang pulo tanan ka mga taga-Western Visayas sa bago lang nagwa nga resulta sa October 2025 Licensure Examination for Fisheries Professional. Nakuha siyang graduate sa Cebu Technical University Carmen Campus si Jonelyn Dalanon ang rank 1 sa passing rate nga 91.25%. Samtang rank 2 naman ang duwa ka graduate sa University of the Philippines Visayas sa Vince Justin de la Cruz kag Jose Leo Forteliano nga lunsay nakakuha sang 91%. Magluwas sini nakuha man sang 8 pa ka mga taga-Western Visayas ang rank 3, 5, 8, kag 10. Double celebration naman ini para sa magkahagug mga Andre Von Villarin nga rank 8 kag Cindy Mandal rank 10 sa Pasinawan. Couple goals para sa duwa nga tumandok sang barangay Kabanbanan Oton, Iloilo. Ang notes naman nga gina-write kag gina-paskill naman sa wall kay shared man naman nga knowledge. So ang hindi ko manan kag ang hindi niya manan, pwede kami ka-exchange. So ang amon nga study routine is ga Pomodoro technique kami, wherein 30 minutes nga like active recall or tuon or like may concepts kami nga mga nga i-tackle. Then after that ang 5 minutes nga break, then 30 minutes naman liwat nga tuon. Halin preschool, best friends ko ang duwa, tugtog na naging magkahagugma. Dugang pa ni Cindy, nagkuha lang ko no ini sang kurso nga fisheries agod pareho sila ni Andre. Kung ang iban studies first before love life, para kaday Andre kag Cindy, mas nakabulig ko nung ila relationship sa ila pag-eskwela. Ang lain ang strength nga mahatag niya kaya mambal naman siya nga like pahuway naman ng isa kag isa. She serves as my motivation like sa adlaw-adlaw man nga tanan. Mama ko lang is I love you. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1. Western Visayas.